Para sa dugang ang mga balita sa Bacolod City, kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Eileen Pedreso. Lin? Madamo gid nga salamat Jerd mga kapuso, duha ka driver patay matapos magbungguan na yung duha ka motorsiklo sa Barangay Granada, Bacolod City. Yaring balita nga aton gintutukan. Kundiin ka man subong to. Palangga ka ginamon to. Hindi sa gihapon mabaton sa Iloy nga si Ruby nga hindi na sini makita ang 28 anyos nga bata nga si Helbert Lasquete matapos maaksidente samtang nagamaneho sang motor sa Barangay Granada Alanginan Road sa Bacolod City Domingo sang gabi Pebrero 9. Tunga sa kilometro na lang kuntani ang ibiyahe ni Helbert kang makaabot na sa ilang balay. Aksidente ini nga nabungguan sang nasugatang isa pa ka motor samtang pataklad sa kurbadang parte sang dalan sang barangay. Kay may dala pa sa nga mga bukas kag ano yan, kag balatong. Oo, kukuli na. Di wala sa daan, obra, ti daga ano man sa bala, kundi sa makakwa man ni Diyos. Na makakita sa sang ila tiligangon, kay tigagmay pa man kabataan niya mo. Wala gid yan, yan akong gina-expectarya, kay naghimos pa kami pa niya po namon niya. Sunod sa Bacolod City Traffic Enforcement Unit, nagasumalangay ang motor ni Helbert kag driver sa isa pa ka motor nga si alias Jer, 26 anyos. Posible nawadaan sang kontrol si alias Jer sa iyang motor kag nagdiretso sa piyak nga lane kag nabungguan ang motor ni Helbert. Natalupangdan niya itong may damage itong roida sa tubang. So may possibility nga naglupok ang roida sa tubangan kag amo to nga nagwabol siya kag nagtabok sa piyak nga linya. Bangod sa impact, nagtabog ang duha ka driver lakip na ang angkas ni alias Jer nga sa alias Jig 32 anyos. Gindala pa sa ospital ang duha ka driver apang bangod sa mga patal nga pila sa ulo, napatay ang mga ini samtang ginabulong. Nakaluwas naman ang angkas nga padayon nga nagapaayo sa ospital. Lunsay wala nakasuksok sang helmet ang tatlo ka mga biktima. Ganiliwat ginpahanumdom sang kapulisan sa mga motorista nga magsuksok sang helmet kag maghalong sa biyahe agud makalikaw sa aksidente. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, One Western Visayas.